Perte kainit, mga puso tuman kainit nga tiyempo ginakablakan sa mga manunudlo nga makaapekto sa mga estudyante. Dehydration kag heat stroke, pila lang sa mga balatian nga posible maangkon sa kabataan. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa Banago Elementary School 1, abtan sa GMA Regional TV ang ini mga estudyante nga wala sa sulod sang hulot klasihan. Sa baylo, nakalabot na sa gym kung sa diin ligwa kag may hangin nga nagahuyop. Pangontra sa mainit nga tiyempo. Ano bala sila nang hindi sila komportable. Mainit ang palibot. Dasun sang lately lang niyo nang a few hours ago nang brownout di samon nang grabe gid ang init. Pero kung diri ka mo ya, better if diri ka mo outside. Nga man, why? It's fresh air. How about inside ya? Hindi fresh. Sa sinin naman niya classroom, may ara na anom ka mga electric fan apang ang kapaang sa tiyempo sa gihapon mabalsyagan. Sama sobra 2,000 ka may estudyante sa Bulutuan, palaligban ang masami pag brownout. No choice sila kuno bangod sa makaanging public school, gamay lang ang generator kag hindi patanan masakop sini. Hindi gikalipatan nga ang amon mga maintenance sila binagin sa high blood. Kay ang init sa panahon naga-trigger ginaang magtaas ang mga blood pressure. Kag kun malain ang pamatsyag kadto gid sa doktor. Pag ako sa DepEd, hindi preparado ang mga eskwelahan sa klase tiyon sang tiglinit, ganaan bilang vacation schedule. Ang kita inform gid ng mga bata kag mga maestra nga always look after their safety, their health, especially during this time. Gani, ginapahangop subong sa mga estudyante ang matikang agud makalikaw sa dehydration, skin diseases, sugas ng direct exposure sa adlaw, high blood, exhaustion, kag sakit sa ulo sa mga may edad na nga manunudlo. Sa Pavia, Iloilo, hindi magwantahan sa grade 9 student nga si Pia ang mainit ka panahon. Gani tag sa nga magbuhi, nagamakal ini sang buko juice. Duga ko sa balasang init kasi limbalawas. Si Manang Lisa, ginasugat ang iya duha ka mga bata sa eskwelahan sang Payong. Kay mas okay tanang sang una kaysa subong ha mainit tanate balik naman sila sa eskwela. Ginpahayag ni Senator Sherwin Gatchalian, chairman ng Senate Committee on Basic Education, nga kinahanglan na nga ibalik ang summer vacation sa Abril tubtob Mayo sa baylo nga Hulyo tubtob Agosto. Sunod sa school teacher nga si Andrea, pabor kung tani sa mga bata nga mabalik sa naandan ang bakasyon. Sang March, ang amo ni nga month is very gid mainit bala ang epekto kag ang klima subong is daw hindi man nami sa mga bata man mami kay amo na kay nagamasakit sila dahil sa climate subong. Sunod sa DepEd 6, wala pa sang plano ang ahensya ang diri bawod ginahulat pa nila ang guidelines. Since ng regional office is just an implementing unit ng Department of Education Central, so we will wait for the official announcement. Opo, Kirill Gasilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.